Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. First of all, we have limited studies yet, especially sa aton ng mga pregnant patients. But so far, sa mga tests nga natabo, no, nga may mga cases kita nga mga na-inject nga mga pregnant patients since last year pag-start sang pandemic nga natagaan sang vaccine, wala man sila pa naman sa nakita nga mga teratogenic effects so far sa mga babies, ang mga ginabusong that time nga wala na bala nagabusong nga na-injectionan. Kag sang pagbata nila, so far, daw wala pa man sa may nakita sila nga problem gid. Yes, we recommend, but to be sure, ang gina-recommend lang gid namon anay tubong because of that limited studies nga ang mga high risk lang ang mga nagabusong. Like for example, ang mga health workers mismo nga exposed sa mga patients, COVID-19 patients, ara sa frontline, no, mga frontliners naton nga nagabusong, especially those nga may mga comorbidities. So magsiling kita nga mga comorbidities, mga high risk ni sila nga mga pregnancy, nga mga cases, nga may mga problem like may mga hypertension, no, or other medical problem associated sa ilang pregnancy. So amo ni sila ang mga pwede lang anay magpa-immunize. And to be sure, dapat at least nakalapaw na sila sa first 3 months of their pregnancy, which means nga tapos na ang developmental period ng baby, just to be sure nga wala sang ginatawag kita nga mga teratogenic effect in case, no, sa aton nga vaccine. Amoy na mga ginatawag naton bala nga samtang nagadevelop pa lang ang mga parts ng isa ka baby, no, sa embryo, ang teratogenic nagakos siya sang abnormality and eventually ang baby may mga congenital defects. Okay? So magsiling kita, ang defect nagtuhaw siya sa pagkatao niya, ara na sa sulod pa lang sang tiyan, may abnormality na siya. So amo ina ang cause sang mga may mga problems sa developmental period, especially kung gin-introduce din na siya sa lawas. So muna siya ginatawag naton nga teratogenic effect sa aton nga embryo or fetus. Due also to limited studies, hindi pa kita makahambal sina, no? But it has no, wala pa na naman gina-consider nga may effect siya. So meaning, ang babae nga wala man siya nakabalo, kung nagabusong siya or may plano siya sa pagbusong, pwede siya gihapon nga magpa-immunize. Unless probably nga full naging nga nabaluan, nga nagabusong na siya. So, ang hambal ko kagina, at least, ikip naton nga hindi lang anay siya mag-expose sa vaccine for the first 3 months sang iya pregnancy. But wala siya sang contraindication, even if may plan siya magbusong, kung gusto siya magpa-immunize para ma-protect siya sa severe or serious effects ng COVID-19. So, sa infertility, hindi pagid kita makahambal gid, no? Because of limited studies, just like similar to pregnant patients during sang ila pagbusong kung magpa-immunize sila. So I cannot really tell nga nagakos ang vaccine sang infertility because ever since wala man kita sa mga vaccine nga nagakos ang infertility problem so far. So ang aton diri target has nothing to do with the fertility probably of a person, be it male o kung babae o kung lalaki, because ang target naton is to protect against infection. Number 1, wala man ang vaccine naga-alter sang DNA or sa cell, no? Wala sang effect ang vaccine nga pareho sina in the very first place, no? Ang iya lang ang different vaccines naton naka-gear lang sa once nga magsulod siya sa aton nga lawas, makilala sang body naton ang certain nga virus sa iya ayhan nga part sang iya nga sa part sang virus mismo nga particle, no?
makilala siya sang body naton, agud nga makadevelop ang aton nga lawas sang ginatawag nga antibody to fight against magsulod na ang tuod nga infection sa aton nga lawas. Amo lagi na iya ang ginahimo sang vaccine. Pero to say nga gina-change niya ang DNA or gina-alter sa cell, I really don't think nga amo ina ang action actually sang aton nga mga vaccines. So there is no such thing as ma-alter niya pati ang sa baby, no? Because hindi na amo ang action nga matuduod sang vaccine. So it has nothing to do with changes in the cells. It has only something to do with how ang virus makasulod sa lawas naton, ang mga vaccine gin-design nga makilala sang lawas naton ang part sa mga virus nga ina para nga once magsulod na sila sa lawas naton, naka-develop na ang aton nga bodies ang ginatawag nga antibodies agud nga maka-fight kita against sa virus o kon sa particular nga kontra nga magsulod sa lawas. Amo na iya ang gin-design sang vaccine, no? So there are different kinds of vaccine. May ara kita nga ginatawag nga mga vaccine nga patay na sila ya, no? Nga ginagamit lang sila para nga kung makasulod sila sa lawas naton, hindi sila maka-cause ng infection, pero kung makita sila sang aton nga body, no, maka-develop ang body naton sang antibody against sini. May mga ginatawag kita nga antigen. Antigen nga halin sa mga viruses or mga microorganism nga nagasulod sa aton nga lawas, kag ina nga antigen amo na siya ang nagasulod sa lawas naton nga once hindi pa nakilala sang body naton, hindi pa siya maka-develop sang antibody nga maka-fight against them, amo na nga nagamasakit kita, no? So once nga nakasulod na ina sa body naton kag ma-identify ina sang aton nga lawas, kag maka-develop na siya kung paano awayon, no? Ina ang kontra nga nagasulod sa lawas naton. So may paara ng aton nga lawas nga ikinaiya sa pag-fight against sa sina nga kontra. Amo ina iya ang role sang vaccine. We recommend vaccination even sa breastfeeding because kung may ara man nga mag-upod sa milk, it is very negligible, no? A lot of vaccines that we gina-contraindicate naton sa mother, especially sa mga nagabusong mga vaccines nga live nga gina-contraindicate naton, example abi ang mga mumps, measles, rubella, but then after delivery we already advise that they can have the shots or the doses they can already receive because hindi na siya makaapekto sa bata just through breastfeeding. Hindi gid ako makahambal, no? Pero so far mga vaccines naton do wala man sang effect, no? Regarding sa sex drive or do pareho man to bala kagina sang aton nga question regarding infertility. So I don't think nga may effect ang aton nga mga vaccines regarding sa amo sina nga mga sitwasyon or nga mga pamaagi nga maka-affect sang lawas sang tawo. Sa mga indicated, no, like ang gin-mention ko before nga mga high risk nga mga frontliners especially or may mga comorbidities nga upod, no, sa ila pagbusong. Okay, ang importante lang nga number 1, be sure nga daw wala sila sa madamo gid nga allergy. Amo lang na ang aton nga ginano, and this is applicable not only even to pregnant patients. This is applicable to all nga gusto magpa-immunize, okay? Because usually wala kita naga skin test or naga IV test na sang aton nga vaksinos. May mga pila lang kita nga mga vaccines nga naga-undergo gid sina. But with this COVID-19 vaccine, since wala man ini siya gina skin test or gina IV test, no? So amo lang na ang mga ginabantayan naton. So probably what we are doing right now nga daw medyo mas ang aton nga vaccination because damo sila, no, nga mga frontliners naton initially ang ginpanguna aton nga mga military personnel kag mga politicians. Okay, so if you notice we are getting ready lang for in case lang of allergy. Amo lang na dapat ang bantayan, no, especially sa first few minutes to an hour probably or 30 minutes sang patient nga na-immunize, amo ina mga balantayan gid, no, allergy amo lang na iyang ang ano. Pero as long as wala man sang allergy ang
isa ka tawo sa madamo nga mga butang, especially ang ari diri nga ginahambal nila nga presence of this polyethylene glycol. Kung medyo may allergy kasi ni, so medyo amo na rin yung mga balantayan naton. So more of sa may mga allergy, and the rest daw wala na gid man, no? Sa mga may mga masakit, continue lang sila sang ila mga maintenance, wala man na naton sila ginapa-stop, no? They can keep on taking whatever they have been taking before na mga maintenance medications. Sa wala nagabusong o kung nagaplano pa lang sa pagbusong, so wala kita sang problem, no? Except nga kung may mga allergy lang, no? Amo lang gid-mention ko kagina. If nahulog sila sa first batch nga ginpangtagaan, then it's good that they can have this now because vaccines can help us not really nga mabulig siya para hindi ka na magka-COVID, pero at least malikawan ang ginatawag naton nga serious effects ang masakit. So at least ma-lessen ang seriousness or severity sang COVID-19 once nga nakapa-immunize ka. So it's better. And depende sa vaccine, most often ang mga vaccines naton may mga cut-off sila, no? Pero of course wala dira nadala ang mga gusto magbusong or because they are sa reproductive age, meaning medyo younger sila compared with the adults who are more than 60 years old. So far, wala kita masyado contraindication sa mga wala sa mga balatian gid o kung sa mga natural nga mga tawo or normal nga mga tawo nga gusto magbusong or nagaplano nga magbusong, no? The vaccine can be given to them. Ang masuggest ko lang tungod kay kadamo sa mga naglapta nga mga istorya ever since nag-start ang pandemic, kadamo sa mga stories left and right which are not really based on the real source bala, no? Hindi kita dali-dali magpati, no, sa mga mabatian naton nga mga istorya kay damo sa mga fake nga mga news. So tani pamati kita sa mga reliable sources, no, sa aton nga mga health anong tawag sini, ang mga health personnel nga nagabulig sa inyo sa pagpaintindi sa mga different nga mga balatian and especially COVID-19 and the vaccines, okay? Even ang aton nga mga government officials for after the good of the people. So kung mamati lang kita diri and aton ini nga banag-banagon, aton ini nga i-weigh kung ano ang maayo kag anong eksakto para sa aton, okay? So kung may mga negative, try to inquire or ask from reliable people, not just believing from a few facts nga hindi man kita sure kung facts, no? A few articles or issues nga nagagwa. Better ask people who are reliable enough, no? Kung sa mga doctor, these are the infectious specialists, okay? Kung sa mga doctors, and even hindi man sila infectious specialists, but many of our physicians or our health personnel are at least have the knowledge regarding COVID-19. So what is important is listen to people whom do you think are reliable enough to tell you what is right and to at least kuhaon ang mga ginatawag naton nga mga issues which are not even true, no? So from time to time, since COVID-19 is really very new, even infectious specialists, no, we change our mode of treatment since ginapangita pa naton ang eksakto nga management. So there are still a lot of trials and errors. So just be updated. Amo lang nang ma-advise ko sa public. Just be updated of what's happening, and I hope nga each one of us will help each other not to bring fear, no? Not to bring fear nga mahadlok, instead nga may ara kita ginatawag nga daw confidence nga in a way na matamat na naton kilala si COVID-19, may iban nga nagapahog pagid sang negativity. So which is bringing problem to the rest of the public. So tani, to avoid siguro, you have to really investigate further and stop spreading
mga news nga daw hindi kita sure, no? Para hindi mahadlok ang general public. And of course, continue to wear masks, to wear face shields, always wash hands, okay? Even if na-inject ka na or na-immunize ka na sa vaccine, because the virus is still around.